Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka mga soldado patay anum ang pilason sa ika-4 ka engkwentro na nagluntad sa Barangay Carabalan sa Himamaylan City. May report si Marcian Buico. Matapos ang unang engkwentro nga nagluntad sa Huwebes sa Barangay Carabalan sa Himamaylan, nagpadayon ng Pursuit Operations ang tropa sang 94th Infantry Battalion gani isang Sabado. Liwat sila nag-engkwentrohan ay sa mga miyembro sang New People's Army. Ining ika-4 nga encounter humalin sang Huwebes. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, commander sang 303rd Brigade, natiruhan ng 8 tanan ka mga army sa tunga sang engkwentro batok sa mga rebelde. Duwa ang napatay. During the maneuver lang sa tropa, umala na nag-purchase din igor sila na well maneuvering towards sa location sa mga armadong movement. Sila amusan day Corporal Christian Relon nga taga Iloilo kag Corporal Rex Verde nga taga Guimaras. Ang anom naman nga pilason amusan day Corporal Joey Cardose, Private First Class Rolly Rama, Private First Class June Fuentes, Private First Class Lander, Private Will Chorecanya kag Sergeant Idjel Ukag. Hindi naman mapatod sang army kung may patay sa bahin sang NPA, pero may mga traces ang dugo suno kay Pasaporte. Hindi naman masulig kung may napatay sa ila, sila mag-declare. Pero makita man natin, bisan may napatay sa aktuan, hindi mo nila pag-declare. Alam mo na siling natin na kaluluoy lang sa mga pamilya, nga wala rin na mabalaan, nga ara lang, no? Ibubong lang kasi. May mga armas, bala, backpacks, dokumento kag iban pa nga mga pagkabutang nga na-recover ang army sa encounter site. Padayon ang ila sa gihapon nga pursuit operation. Ginpasidunggan naman sang army ang mga napatay nga soldado. Ang anom ka mga pirason nga army nga karon ginabulong sa ospital ang nagbaton man sang Wounded Personnel Medal. Marcian Muico para sa DG Cas Negros.